Sa iban pang nga balita, bag-o nga pasilidad sa Iloilo Fishport Complex dako ang mabulig sa industriya sa pagpangisda sa Western Visayas kag pungsod. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Sa presensya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., formal na nga ginbuksan sa publiko kahapon ang ginkayo nga market hall sang Philippine Fisheries Development Authority Iloilo Fishport Complex. Magluwas sa mas malapad nga hall para sa fish trading. May ginpahamtang mandiri nga 390 kilowatt peak solar photovoltaic system. Gindugangan pa ini sang refrigeration kag cold storage building. Ang pasilidad ang ginpondohan sang 885.1 million pesos. Ang roof is a concrete slab na bisan magbagyo maka-resist ini siya sa high waters and strong winds. Ang fish broker nga si Luis, problema ang kagutok sa daan nga market hall. Matama ka buglay kayo sa una. Inaipit ka di ka tao kung lang sa oras ng sulod, naipit ka na. Kasbong yung taway ka na kayo. Ang iban nga fish broker kag retailer gindayaw ang bag-o nga estruktura. Mas nami siya kay tinlo, nagit siya bala ma'am, hindi siya rigna, bala nga komportable na para sa amon yung mga komprador na ma'am ay dumasosyal, nagit siya bala yaw. Ginalauman man nga mapanami ang paluto station sa Fishport kag mangin isa ka tourist destination. Ang Fishport ang nagabaton sa mga produkto halin sa fishing grounds sang rehiyon nga ginalakipan sang Iloilo, sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag porsyon sang Negros Occidental. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, Western Visayas.